O ari na, Bacolod City LGU, may mga witness na sa ginaligar pagpalasik sa supply sang gatong sang empleyado sang Bacolod City RMO. Yan balita nga itong gintutukan. May nakuha na nga mga testigo ang Bacolod City LGU angod sa ginaligar modos sa isa ka empleyado sa CDRMO sa pagpalasik sang gatong sa mga salakyan sa opisina. Ang mga ginakabig testigo, ang mumana nagserve nga tagreklamo batok sa ginaimbestigaran nga empleyado. May oath ng every government employee to reveal nga maghatag sang magsisiwalat ng mga katiwalian kung may nabalaan sila. So in fact, it's the responsibility of these employees nga maghambal sa local chief executive kung may ara sang mga allegations of corruption or illegalities nga kakatabo sa ilang department. Nagsugod investigasyon sa Bacolod City Legal Office bangod sa post sa social media sang isa sa mga heads ng CDRMO ang Josesio. Ginapahayag nga natukiban nga ang 20 tubtob 40 litros nga gatong ang gina-deliver sa balay sa babae nga regular employees ng CDRMO. Ginaligar personal nga ginagamit sa empleyada ang ginpalasik nga gatong. Ginahulat pa nga makasabat sa show cause ang ginibisigaran ng empleyada nga malawig naman kuno sa serbisyo. Kung mapaslawan nga makapathag kag mapamatudan nga may kapaltahan, posible ini ang magapangatubang sang kaso administratibo suno kay Atty. Go. And it's another opportunity for that employee to submit her defense. And ang basis ang City Legal Office naton has interviewed several employees nga upod man dira sa DRMO, naghatag sang ilang testimony about sa sining facts, no, sang sining allegation nga nagkakatabo dira. Nagpaiway na nga magpa-interview ginakabi nga tagreklamo sa isyu. Ang ginibisigaran ng empleyada ang wala paghiningadlan sang CLO samtang nagapadayon ang investigasyon. Opo, Kiril Casillo, Adrian Prietos, on Western Visayas.